Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yan ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Canlaon City magadeklarar sang state of calamity. Grade 11 student kag gintiro patay sa sulod sang ila balay ang mahimo nasalaan lang sang gunman. Provincial Administrator maga-file sa motion kontra sa suspension order. Masobra 500 ka mga pamilya gin-evacuate tugas ang Mount Canlaon eruption. Kag sa good vibes, anak sang construction worker nga isa ka world boxing champion magasambua para sa PVF vacant super bantamweight belt. Initaran sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Canlaon City sa Negros Oriental ang magadeklarar ng state of calamity para makapreparar in kaso nga maglala ang sitwasyon dala sang paglupok sang bulkan Canlaon. Suno kay Mayor Jose Batcho Cardenas, ginapreparahan lang nila in kaso kung maglala pa ang sitwasyon. Luyag nila nga nakahanda na nga daan antes pa man maglala ang sitwasyon. Gani, magakonvene sini nga hapon ang konseho sang syudad para magdeklarar sa state of calamity. May mga ginreport nga pananom sa mga manguma nga apektado sang ashfall kahapon sa 4 ka mga barangay. May mga tourist destination sa Canlaon City nga temporaryo nga ginsira. May forced evacuation sa mga barangay nga nasakop sang 4 kilometers permanent danger zone. Made a resolution addressed to the City Council to declare and adopt the declaration of the state of calamity, and as of now, right after this press conference, the members of the City Council headed by the City Vice Mayor will convene and declare the state of calamity of Canlaon City. Sa number 9, pamunuan sang Sugar Regulatory Administration nagmando sang cane sampling sa mga talamnan sang tubo nga apektado sang ashfall. Tuyo niya sa Administrator nga mapatod ang epekto sang ashfall gikan sa naglupok ka Mount Canlaon sa mga talamnan sang tubo. Gani iya naging manduan ang katapos ang research and development para matagaan prioridad ang pagkuha sang sampling sa mga tubo nga naigo sang abo. Kalabanan sa mga lugar nga apektado ang yara sa Central Negros. Nalakip dring Banwa sa La Casillana, Moises Padilla, Pontevedra kag La Carlota City. Kalakip sa natalana nga cane testing ang pagkakasama abo sa mga dahon sang tubo. Gindugang ni Asgona nga makabig na nga acidic ang kondisyon sa mga talamnan, gani luyag nila nga madula ang kabalaka nga mas nagasaka ang acidity sa mga tubo sa mga apektado nga lugar. Dugang sini ang SRA ang nagtalana sang 2 million pesos nga pondo para sa ayuda sa mga apektado nga LGUs, kag dugang nga 500,000 pesos para sa ipatuman nga mga medical mission. Sa number 8, Las 11 kainas ang aga, nag-resume na ang flight sa Bacolod Silay Airport. Ini matapos gin-cancel ang biyahe sang mga eroplano sang kagabi kagkainas ang aga bangod sang paglupok sang bulkan Canlaon. Sa datos ng Civil Aviation Authority of the Philippines sang Hunyo 3, 630 ang stranded passengers. Kag sang aga sang Hunyo 4, 871 ang na-stranded. Samtang may mga evacuees naman gikan sa mga banwa ang nagbalik na sa ilang mga balay. Sunod sa Provincial Social Welfare and Development Office, ang mga evacuees sa Pontevedra nga 104 families ang nagbalik na sa ilang puluyan. Ang mga evacuees sa Moises Padilla, sunod sa PDRRMO, ang nakabalik naman. Nag-aabiso ang PDRRMO labi na sa mga lugar nga may ashfall kag mapanimahuan ang asupre nga maggamit sa face mask kag magsunod sa abiso sang otoridad. Ang Diocese ng San Carlos naman ang nagapanawagan sang bulig para sa mga nagakinahanglan kag apektado dala sang pagbuga sang bulkan Canlaon. Ini sa ginpagwa nga pastoral
message ni Bishop Gerardo Alminaza. Nagapanugyan man siya sa publiko nga mangin kalmado kag ibutang ang lubos nga pagsalig sa Ginoo kag tutukan ang safety sang tanan. Kagina nagkandak man kita sang rapid disaster needs assessment sa may La Castellana and La Carlota, and we have identified what are the priority needs nila, no? Like water, face mask, no, and food of course, and amo man na siya ang mga subong, and we are closely coordinating with the PNP, with Coast Guard as well as with Philippine Army. So as of the moment actually makandak sila sang aerial assessment. Sa number 7, probinsya sang Negros Occidental nagahulat sang resulta kung bala pwede na ma-upgrade ang status ng Escalante City sa pink may kangtanan sa ASF zoning. Damlag pa na upgrade na sa pink zone gikan sa red ang Pulupandan, Silay City kag Hinigaran. Sunod kay Governor Eugenio C. Lacson, ginahulat man nila ang resulta sa ginpatigan nga blood test sa mga baboy. Gindugang niya nga kadako man sang kaperdihan sa hog industry sang maigo ang African swine fever kag hog cholera sang nagigad nga tuig. Amat-amat lang suno sa iya kag hindi dapat nga dali-dalio nagudto tigayon nga makarecover ang industriya sang tayuyon. Nagpanawag naman ang presyo sang kada kilo sang baboy sa mga merkado kag iningyara na sa 340 pesos ang kilo. Nagakasayran suno sa iya nga amat-amat naman ang pagbalik sang supply. Sa number 6, grade 11 student kagintiro patay sa sulod sang ilang nga balay ang mahimo nga nasalan lang sang gunman. 21 anyos nga grade 11 student ang mahimo nasalan lang sang gunman nga isa sa mga naghimulos sa iya nga anak kabangdanan nga siya gintiro kag napatay sa sulod sang iya nga balay. Sa CCTV video makita ang biktima nga si Nikos Balagosa nga nagadalagan pasulod sa ila balay sang ginsulong sa mga lalaki nga armado sang pusil sa Granada Heights Subdivision, Barangay Granada sa Bacolod, Domingo sang gabi. Nagtuyo manago sa iya nga kwarto ang grade 11 nga estudyante pero ginsundan siya sang gunman kag dito gintiro sa makapila ka beses. Ang biktimang nag-angkon sang igo sang bala sa dughan kag tiil resulta sang iya kamatayon. Ginsiling ni Police Captain Portia Niliosan, ang commander sang Police Station 5 nga sanig sa ila investigasyon ang biktimang mahimo nasalaan lang sang gunman nga isa sa mga ginaligar o kung ginaligar naghimulos sa iya menor de edad nga anak nga babayi. Nagwa nga duha sa suspect sa paghimulos nga ginakabig abyan sang biktima ang masami nagatambay sa bilyaran nga yara lang sa gwa sang ila balay. Antes pa man natabo ang insidente, ginkastigo na sang gunman ang 17 anyos kag 19 anyos nga amo ang ginatudlo naghimulos sa iya anak. Tungod sini, hustisya ang padayon nga ginapanawagan karon sang pamilya sang biktima. Ilabi na nga nagapabilin at large ang gunman kag ang duha niya ka mga abyan nga suspect sa kaso sang pagpanghimulos. Sa number 5, magtiyo ang patay sa ginpangtiro samtang nagalantaw sang bulang sa Kabangkalan City. Wala na makaluwa sa magtiyo nga Sanday Loreto de los Santos. 53 anyos sa ginablo sini nga si Raniel, 40 anyos matapos sila ang ginpangtiro samtang nagalantaw sang bulang sa sitio Pitgong sa Barangay Uringao sang Domingo. Sunod sa pulis, ginpalapitan sila sang suspect kag samtang nagatalikod sila ginpangtiro sa makapila ka beses. Nagpalag yung suspect samtang gindala naman sa ospital ang mga biktima kundi silang gindeklarar nga patay na. May na-identify na ang mga pulis nga person of interest sa mga pagpaniro. Sa number 4, Bacolod Mayor Albi Benitez duyag nga ma-adapt ang water management technology sa Israel para sa water security plan.
Kilalang teknolohiya kag pamaagi sang pungsod Israel bahin sa water management. Isa ini sa mga naistoryahan nandar Mayor Albi Benitez kag Israeli Ambassador Ilan Floss sa iya pagbisita sa Bacolod City nga karon luyag sang alkalde nga malakip sa ginatukod nga water security plan. Ginsiling sang alkalde nga kabahin sa mga plano ang himuon nga buffer supply ang water supply gikan sa mga deep well. Pabor siya nga magagikan sa surface water ang supply nga paggagamiton sang Basiwa Prime Water. Nagligad lang nga inadlaw sang matamat nga napalapot sang water distributor ang duga nga 5 million liters a day nga supply gikan sa Alangilan, Bukal-Bukal Spring. Ginapausisa na sang alkalde kung nasabat na gidman ang kakulang sang water supply sa pila ka mga lugar nga apektado. Ginabulubanta nagalabot sa 20 MLD ang water supply deficit sang Basiwa Prime Water epekto sang mainit nga panahon. May aragid nga ready nga tubig nga wala ginausar, nga hindi ginagamit sa everyday nila nga kinahanglan. So, and so we are proposing, and I think this has already been communicated sa Basiwa, that ang mga deep wells naton nga ginausar to supply water hindi na pag-usaron, and that will just be the buffer stock sa aton nga water system. Sa number 3, 26 ka mga tanan sa Manukan Country ang ginpangserbihan na sang notice to vacate kag notice to pay. Isa-isa ginserbe sang katapos ang City Legal Office Enforcement Team ang mga notice to vacate pati na notice to pay sa 26 ka mga nag-aarkila sa mga stall sa Manukan Country kaina sang aga. Ginsiling na ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga ang pag-issue sang demand letter kabahin sang tikang agud nga makahalina ang mga tanan sa Manukan nga tuyo i-develop sang Assam Prime Holdings Incorporated. Hulyo 5 ang deadline ginhatag sa ila para magbiya sa Manukan. Ang mga tanan sa natalana kuntani magabalihin sa temporaryo nga pasilidad sang Assam nga yara lang sa atubang sang daan nga Manukan. Libre ang mga stalls nga sarang nila baligyan sa sulod sang 18 ka bulan samtang ginasuguran sang Assam PHI ang demolisyon kag pagkaayo sang bag-o nga Manukan. Ugaling nagkambyo ang desisyon sa mga tenants nga hindi naluyag magsaylo sa ila ginakabig magamay nga stall sang Assam. Pila sa ila ang wala nagbaton sang gin-issue nga notices. Sa number 2, Provincial Administrator sang Negros Occidental kag isa ka Executive Assistant ang ginpapanaugan sang suspension order sang Office of the Ombudsman. Sila natalana naman mag-file sang motion for reconsideration sa amo nga desisyon. 6 kabulan nga suspension from service without pay sa sulod sang 6 kabulan ang ginpapanaog sang Ombudsman kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz kag Executive Assistant Cherry Sheila Valenzuela bangod sang conflict of interest. Ini may angot sa reklamo kung sa diin ginaalegar sila ang may kapaslawan sa paghatag sang legal assistance sa binalbagan sa expropriation case nga ginfile sang Banwa. Ginasiling sa reklamo nga mayara sang conflict of interest bangod sila nga duha ang nag-appear bilang legal counsel sang JLL Agriculture and Development nga isa sa mga defendants sa among nga kaso. Inya natabo sang tion nga sila nagapungko bilang provincial administrator kag executive assistant. Pathag ni Diaz, antes pa man siya nagpangalagad sa gobyerno probinsyal, kliyente niya na ang defendant. Ila gintanyag sa among nga tion ang amicable settlement nga kun lantawon suno sa iya bentaha sa binalbagan bangod tigaylo sang iga expropriate nga duta nga nahamtang sa tunga sang subdivision. Ila gin-offer sang libre ini pero sa kilid na mag-aagi. Natabo ini suno sa iya sang tion pa sang transition period kag wala na siya tigayin pa nga nag-practice o kung nag-private practice dala sang kasakuon sa trabaho bilang provincial administrator. Magahulat siya sa mga desisyon ni Governor Eugenio Jose Lacson pero sa sulod sa napulo ka adlaw humalin sa nabato nila sang Biyernes ang mga order sila maga-file sang MR. Ang administrative charges batok sa ila ang na-dismiss. Na-dismiss man ang administrative complaint batok kay Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. Pero ako gusto ko na nga i-serve na nun. Voluntary, pwede man na.
na pending MR, pending appeal. I don't know kung mailis pa na ang pinsan nila. Pero ako siguro ako na may serve ang suspension. Depende kay Gob actually. No, I will respect the Gob's decision on how we will proceed. No, why pa kami kay istorya personally. Pero we've been working about this case, no, on this case. And we hope tani nga mapamatian gid man ang amon niya side no, wala gid na pamatian mugid man ang kaso kisa napamatian ka hindi nila makita ang imong punto, sige lang padayon lang tagyapon. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Masobra sa 500 ka ba pamilya ang gin-evacuate matapos nga nag-alboroto ang Bulkan Kanlaon kagabi. May pila ka mga pamilya ang nag-evacuate bangod sang Kakulba, pero may iban nga wala nagbiya sa ila balay. May naaksidente bangod sang ashfall. May report si Romeo Subaldo. Amo sila ang sitwasyon sang dalanon sang kagabi sa may highway sa Carlota City. Hindi maatagan ang dalan bangod sang ashfall matapos naglupok ang Bulkan Kanlaon 6:50 kagabi. Nagausbong ang baho sang asupre. Gani ang mga opisyal sa barangay sa Hagimit nagpreparar sa mga face mask para ipanagtag sa mga pumuluyo. Isa ka tricycle na nahulog sa campus ng Tubo. Wala sang animo ang driver. Mayara siya sa pila sa ulo. Suspetsyo sang rescuers, ginbudlayan ang driver sa pagbiyahe bangod sakit sa mata ang abo. Sakit sa mata kayo na. Sa crossing Taborda sa La Castellana, may pulis nga checkpoint. Wala sa may mga gipasugtan nga makasaka sa nabukid nga mga barangay. Masako ang pagpanaog sa mga salakyan, motor, tricycle kag truck. Ang mga nagapuyo malapit sa tiil sang bulkan, ginpang evacuate. Ang mga nagatuyo magsaka, ginbalabagan. Sunod sa kay La Castellana, Mayor Rumayla ni Cor Manggilimutan, delikado na ang sitwasyon sa ibabaw. Ngayon kita kung may mga pulis sa Taborda, wala na ka mag-aalaw, may tao pang magsaka. Gin-stop na. Wala na. Kasi zero visibility na. Hindi na kita ni pag-ilaw, dili lang ganito sa tanong. Pinita ka, diri kung magkadto ka sa kabakungan or sa may di ako mo advice diri na way sa Mrs. Padilla, hindi ganito sa may mga highway na lang. Pero diri after barangay, medyo ginabawan na nato. Delikado na. Sa munisipyo, may nagainabot nga mga iloy nga bag-ulang bunag sang bata. Si Jenjen Gabantok, nagakungkong sang iya 8 ka tuig nga lapsag. Bibi man na? Kusog tong ibaabo sa inyo? Ulan, kusog man to? Asphalt gid. Sa evacuation center, may mga kwarto para sa mga pamilya. May pagkaon para sa mga evacuees. Ang 70 anyos kasi ni Nita Alvarado nagapuyo sa Sag-ang sa La Castellana. First time niya mag-evacuate. Wala siya gani nakahibalungan naglupok ang bulkan. Tapos? Paano ka na nakabalungan naglupok ng bulkan? Ano? Sa Sagwa, nag-albartian ko lang naglupok kuno ang kanlaon. Di ko din lang hingagaw magkunagwa. Oo. Di nagapangimos na sila ya kay kuno. Aga ano na tuod ang supre kag ang bato nga gagmay. Dali nagapok sa sinamo. Di nagapok ng bato nga gagmay. Kaliguan mo kamo. Anong nakapadesisyon si imo na nga makadto sa evacuation center? Di amo na kay nahadlok ni kuya nga basi. Pagka sila nagakinaran-karan na kaya nga mabakwit. Oo. Sa 70 ka tuig mo daw ang kapuyo. First time ka nag-evacuate. Amo pa lang gid kuya naka Pero nakabati ka na sa una nga naglupok ang bulkan bation. Bisan las 12 na sang kagabihon, padayon ang pag-inabot sang evacuees. May iba niyang gibutangan sang bulong sa mata, kaginbudlayan makamuklat bangod nasudlan sang abo. Pagkaaga, may mga dalan sang gihapon nga puno sang abo gikan sa bulkan. Sa piyak nga side sa La Castellana sa Barangay Masulog, business as usual. Padayon ang pagpananom sa mga patdan sang sini nga mga mangunguma samtang nagaaso ang bulkan. Normal ang pangabuhi di sa inyo gyapon. Normal mo niyo, obra kung may obra. Nag-agi man ang ninyo, siyempre wala obra subong, may ara-ara nag-obra ka nag-ulan-ulan na.
Sa Canlaon City naman, wala sang trabaho sa gobyerno kag pribado nga mga kumpanya, bangod 155 ka mga pamilya ang gin-evacuate. Sunod sa kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, masobra 500 ka pamilya ang nag-evacuate sa bilog nga isla sang Negros. Nagahanda sila sa food packs in kaso maglala pagid ang sitwasyon. And by tomorrow, we'll have 50,000 family food packs sa buong Negros Island province. Almost 25,000 dito sa Negros Oriental, another 25,000 sa Negros Occidental. So nakahanda na tayo, and wag naman sana kung sakaling hahaba to at matutuloy ang eruption, easily we can deploy mula sa ating packing center, repacking center. Subong adlaw, wala makapabatsag ang bulkan, pero naka-alerto ang tanan in kaso liwat ini nga mag-alboroto. Sa Good Vibes, 24 anyos nga boxing champion gikan sa madalag sa EB Magalona ang ginapaabot nga magahampang sa PBF sini nga bulan sang Hulyo. Kahapon nagbisita si Herlan Gomez kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, bit-bit ang World Boxing Council Asia Silver Bantamweight Champion Belt kag Asian Boxing Federation Bantamweight Championship Belt. Si Gomez nga karon Thailand-based ang padayon nga naga-training kag nagalaom nga makuha ang nabakante nga Super Bantamweight belt sa Philippine Boxing Federation. Gani sa Hulyo, ginapaabot nga iya masambuwa ang Pinoy nga si Ben Manankil sa Victoria City. Sa edad nga 7 anyos, nagsugod si Gomez sa paghampang sang boxing. Halin sa mga inter-barangay competition, nakilala siya hasta nga nangin madinilag-on sa mga international competition. Si Gomez nga ginbansagan bilang the hitman ang mayara sa 12 wins, 1 loss record kung sa diin siyam diri ang iya nadaog via knockout. 24. Amo ni mga first mga belt? Or... yes, ma'am. Ay, okay. Mag-courtesy call ka kay ko? Okay. Ay, okay. May mga upcoming competition ka pa, sir? Actually, mayara. Paman sa tentative paman sa Victoria Stanley sa this coming July 13. Ano ka? Family of boxers? Hindi, ma'am. Hindi? Ikaw lang yan sa inyo? Ako lang yan. Hindi ka ka-train? Sa Victoria, ma'am. Victoria, sa Palisiyo. Pero nakabase ko subong sa Thailand. Barbs, kabay pa no, madayon ang natalana nila nga bout diri sa Victoria City. Hobin Panik, aton siya na interview kahapon. And of course, aton gina-remind ang aton ng mga kauturan, labi ng mga apektado, Nick, sang paglupok sa bulkan Canlaon to be safe, kag magpamatigid sa advice sang authorities. And we continue to pray for the safety sa Canlaon. Kabayara sila sa mayo nga sitwasyon sa buong Barbs. Kagamuyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosano. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, mayong hapon.